Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang among idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, April 13, 2026. Dako nga rollback ginapaabot sa buwas, transport strike, natala na sa Miyerkules. Anay SB members ang Banwas ng Isabela, ginpatay sa Binalbagan. Bagyo sa guwas ng PAR, isa na super typhoon, pero naglain ang rota. Panaad booths, nagbukas na. Kag sa good vibes, temples and Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, inbuksan sa publiko, inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo sa guwas ang PAR, isa na ka super typhoon pero naglain ang ruta. Las 2 ini nga hapon yara sa 2,440 kilometers east sang Eastern Visayas ang bagyo nga may international name nga Sinlaku. Isa na ini ka super typhoon. Nagagiho ini sa kada sigon nga 215 kilometers per hour kag may pangmadlos nga 265 kilometers per hour. Gina-forecast sa pag-asa nga wala sa direkta nga epektong super typhoon Sinlaku sa Pilipinas kay hindi ini maglandfall kag posible nga hindi na gani makasulod sa Philippine Area of Responsibility. Nag-recurve na ang bagyo pagkadto sa North Pacific Ocean antes ini nakapalapit sa PAR bangod sa high pressure area sa Northern Philippine Sea. Gani sini nga semana palaabuton ang mainit kag mapaang nga panahon dala sang easterlies. Kung may pagbubo gid man sang ulan, ini ang tugal lamang sang localized thunderstorms. Sa number 9, mga booth sa 30th Panaad sa Negros Festival ang opisyal na nga nagbukas. Apesar sa ginatubang nga krisis karon sunod sa gobernador, may rason nga dapat suportahan sang tagsa ka Negrosano ng selebrasyon sa ginakabig Festival of Festivals. Yaring report. Sa opisyal nga pagsugod sa ika-30 na katuig karon nga pagsaulog sa Panaad sa Negros Festival, isa-isa nga ginbuksan ang booth sa Panaad Park sa pagpanguna ni Governor Eugenio Jose Lacson. Sa mga booth nga ginbuksan, natibong ang food security, lakip na ang teknolohiya. Mayara sang livestock and dairy fair nga pwede mabisita. May organic village man kung sa diin sarang mabakal ang mga kararuton, prutas kag mga utan. Sa ani ng 3 probinsya booth ang mga produkto gikan sa Negros Occidental kag Oriental kag Siquijor ang pwede mabakal. May booth man para sa bigasan ng bayan kung sa diin sarang makabakal ang mga senior citizens, solo parents kag PWDs sang tig 20 pesos nga kilo sang bugas. Suno kay Fiasin Breeze President Pedro Limpangog, 100 ka persona ang sarang nila makater sa kada adlaw kag sila ang makabakal sang maximum nga 5 ka kilo sang bugas. Nagakaigo lamang nga mag-isa ang mga Negrosanon kag maghatag sang lubos nga suporta sa Panaad suno kay Lacson. Bangod ang pagsaulog sini nga sandig sa isa ka saad o kompromisa. In spite of the crisis, I think there's every reason to come out and support Panaad because as the word Panaad is a promise, no? And especially in crisis like this, we should show unity. So I hope how to show unity is by coming out here and celebrate our 30th Panaad Festival. Ang Negrosanon Young Leaders Institute karon ang partner sa Negros Occidental sa 30th Panaad sa Negros Festival. Rason nga mayara sang nagkalain-lain man nga booth ang mga grupo sa mga pamatanon. Ginalauman sa gobernador nga ang mga pamatanon ang lubos nga magabuylog sa selebrasyon. What is new this year is that we have involved the youth. In fact, we have already opened and went around the different organizations or young or youth organizations we have here in Negros Occidental. They are here now in Panaad. And so
When I say youth, that's from 18 to 35 years old. So I also expect this group to come out and support Panaad Festival. Samtang para sa mga mahilig sa bonsai, nasa lida man ini sa Panaad. Sa mga mahilig sa furniture and fixture, madamo man sang pwede nga mapilian. Sa garden show, mga ornamental plants ang nakahilera, kasubong man mga herbs. Ginbuksan man kay inang trade fair. Samtang tagsa ka LGU, nga sarang mabisita, ang may kaugalingon man nga mga produkto, kag pagtibong sang kinaadman, kag kultura. Sa number 8, Bulkan Kanlaon na nagbuga sa makaapat ka beses humalin kahapon Domingo nga adlaw, tubtub Lunes sang aga. 7:05 kainis ang aga nagbuga ang Bulkan Kanlaon. Iniya nag-generate sa grayish plumes nga tubtub sa 400 meters ang kataas, humalin sa ibabaw sang crater. Kag sa April 12 nga bulletin sang Bulkan Kanlaon, may 3 ka pagbuga sa sulod sang 24 oras nga naglawig humalin sang 47 tubtub 129 minutes. 150 naman ka volcanic quakes ang na-record kag 4 ka volcanic tremors. Pathag ni Marie Andeline Quinchang, resident volcanologist, ang kadamuon sa mga volcanic quakes ang nagasanto man sa mga ash emission nga nagaka-record. Nagapabili ng Bulkan Kanlaon sa Alert Level 2. Ang aton nga ash emissions may upod na sa mga seismic signals. Ang may volcanic tremors kag low frequency volcanic earthquakes nga associated with ash emissions. Sa number 7, rider nga nagtapungol sa senior citizen sa Murcia, gin-recommend nga bawian lisensya. Ginserbe subong nga Lunes, Abril 13 sang Land Transportation Office, Negros Island Region, ang resolusyon nga nag-recommend nga kaksan sang driver's license ang rider sang Honda Beat motorcycle nga nagtapungol sa 67 anyos nga driver. Ginbaton sang rider nga si alias Papat, 30 anyos, residente sang Barangay Patag sa Silay City, ang resolusyon sang LTO-NIR sa ila opisina sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Nagluntar ang road rage incident sa National Highway sa Purok Bernabe sa Barangay Salvacion, Banwa sa Murcia, Negros Occidental sa atong Marso 8 sininga tuig. Nagresulta ang insidente sa pagkasamad sa driver sang Toyota Wigo nga ginkilala kay alias Luing, isa ka anay kapitan sa Barangay 5 sa Murcia kag anay ABC President. Nagpaandam ang LTO-NIR sa tanan nga mga motorista nga magpabilin nga disiplinado, pakalmahon ang kaugalingon, kag unahon ang safety kag respeto sa tagsa-tagsa samtang yara sa mga pampubliko nga dalan. Sa number 6, babae nga rider patay matapos makabunggo sa truck. Dead on arrival sa ospital ang lady rider nga nakabunggo sa likod sa Mitsubishi Fuso trailer hauler truck sa National Highway sa Purok Daisy, Barangay Kalumangan sa Bago City, Sabado sang kaagahon. Nagwa sa investigasyon nga halin Bacolod City kag padulong sa Bago ang trailer truck sang nagpondo ini kadali sa outer lane sang highway. Ang rider nga si alias Wen, taga Barangay Busay, sa Bago, sakay sing iya Yamaha NMAX nga motor, ang nagausoy man sa kaparehong nga direksyon, kag nakabunggo kag nagsuhot sa pangulihi nga bahin sang trailer truck. Sa number 5, suspect sa pagpatay sa isa ka pulis sa isa ka buy-bust, napatay. Napatay Sabado sang kaagahon, Abril 11, ang 32 anyos nga lalaki nga amo ang ginatudlo nga nagtiro patay kay Police Master Sergeant
Romulo Galvez sa ginpatigay nga drug buy-bust operation sa tubang sang isa ka motel sa Alihis Road, Barangay Singkang Airport sa Bacolod City sadtong Huwebes ng gabi. Ginsiling ni Bacolod City Police Director Colonel Eugene Rebadumia nag-grapple kag nagbato ang suspect sa mga pulis nga nagatinguha nga siya ang disarmahan matapos sini matiruhan si Galvez. Gindiretso ang suspect sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital apang nagawara siya kag nagpamalibad nga magpaidalom sa medical examination. Ginrecommend sa attending physician nga i-confine ang suspect agud pa kalmahon. Suno kay Rebadumia, nakabisitang live-in partner sa biktima sa ospital Biyernes ang aga. Wala pa makabato ng kapulisan sa official report halin sa ospital angot sa gintunaan sa gamatayon sang suspect. Sa number 4, anay SB members ng Isabela ginpatay sa Binalbagan. 8 ka gunshot wounds na naangkon sang anay sangguniang bayan members ng Isabela nga gintiro sa sitio JMA, Barangay Payao, sa Banwasing Binalbagan mga alas 5 sang hapon sang Domingo. Ang biktima ginkilala kay Rodolfo Pajardo alias Dulpo, 72 anyos, isa ka anay SB member, retired army, kag anay kapitan sa Barangay 4 sa Isabela. May igo siya sa bala sa nagkalain-lain nga parte sang lawas. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga sakay sa Honda XRM nga motor ang biktima gikan sitio Manoleta kag padulong sitio JMA sa ginaarenduhan sini nga kampo. Nagapungko sa iya motor si Dolpo bangod nagapahilamon siya sa iya kampo sang mag-abot ang mga nakabonet nga suspect sakay sa duha ka mga motor kag ginpaarakan luthang ang biktima. Blanco pa ang kapulisan sa identity sa mga suspect kag motibo sa krimen. Ginsiling ni Police Captain Jolan Vinson, ang hepe sa Binalbagan PNP, padayon pa ang ilang follow-up investigation kag pagpangitas ng saksi na maka-identify sa mga suspect. Sunod sa PNP, wala sang record sa police station ang biktima kag base sa mga panaysayon sa mga tawo, maayo man ang relasyon sini sa iya mga trabahante. Sa number 3, mga 20,000 naman ka mga tricycle driver gikan sa mga banwa sa Negros Island region ang magabaton sang cash assistance sa April 16. Sino kay Department of Social Welfare and Development Negros Island Region Director Arwin Razo. Mga 100 million pesos man ang ginpain nga pondo para sa mga tricycle driver nga magabaton sang ayuda sa idalom sang assistance to individuals in crisis situation. Dugang pa niya, tinguhaan man nila nga simultaneous ang pagpanagtag sini sa mga banwa. Sa nagigad lamang nga Abril 8, ginrelease ang cash assistance bilang bulig sa tunga sa ginatubang ang krisis karon sa gatong sa mga tricycle driver gikan sa 19 ka mga syudad sa Negros Occidental kag Oriental. Samtang suno kay Razo, tinguhaan man nila nga maubos release ang nabiling pa nga pondo sa April 8 nga payout. Kung 20,000, that's about 100 million. Opo. Sir, walang... Mas mataas yung sa cities. April 16. Pero titingnan namin kung kaya siya mag-simultaneous. Pero kung hindi pa, ang importante naka-take off kami April 16. Sa number 2, mayara pa sang 282 ka mga tricycle drivers sa syudad sa Bacolod ang wala pa makakuha sang ila ayuda. Apesar nga nagtakop na ang schedule sang payout sang Biyernes, Abril 10. Ginsiling ni Richelle Verde Prado Manga, pamuno sa Bacolod City Department of Social Services and Development, nagpakigangot na sila sa mga natungdan apang wala sila sa gihapon makakadto sa mga venue nga ginpatigayunan sang payout.
Kadamaan sa mga rason nga wala sila makakadto amo ang ilang nga medical conditions. Nagahulat pa ang syudad sang bago nga schedule gikan sa DSWD kung saan o ang special payout para tigayo na nga makakuha sang ayuda ang mga natungdan. Ginsiling ni Arwin Razo, ang pamuno sa Department of Social Welfare and Development Negros Island Region, nga may masobra pa sa 1,000 nga mga tricycle drivers ang wala pa makaklaim sa ilang nga ayuda sa bugos nga rehiyon, lakip na diri ang 300 ka mga driver sa Bacolod. Dugang pa niya, kinahanglan nga i-release ang kabilugan nga pondo gikan sa gobyerno nasyonal. Kung mapasawan pagid ang mga driver nga magkadto sa special payout schedule, ihatag na lang ini sa mga yara sa waiting list. Usually, kung amo ni Katutay, 1 day lang ni siya nga payout. Ang kakatabo, kung hindi mo pagit maklaim sa special payout, may possibility no nga i-replace ka. So, diin kwaon ang pangalan sang ma-replace sa imo. May ara kita di bagin appeal, no? So, ara na sila left out sa waiting list mo na. So, tira na siya nakapasunod man based sa kung ano ang pag-abot na nila no sa listahan. So, sila na if ever nga hindi may ma-payoutan ang 282, meaning may 282 na makasulod no sa part sang 9,617 nga nasulod sa proposal. Kag sa number 1, dako nga rollback ginapaabot sa buwas, transport strike na talana sa Miyerkules. Kadungan sang pag-anunsyo sang dako nga rollback sa gatong, nag-announce man sang untat biyahe sa Miyerkules ang transport group sa Bacolod City. Base sa pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr., masobra sa 20 pesos ang rollback sa kada litro sa diesel. Masobra sa 4 pesos naman sa gasolina, kag kapin sa 9 pesos ang sa kerosene. Apesar sa ginapaabot nga pagnubo sang presyo sang gatong, magapatigayon sa untat biyahe ang mga dalako nga transport group sa Bacolod sa Miyerkules. Magasugod ang untat biyahe lasay sang aga kag magatakop ini las 5 sang hapon. Kapin sa 1,000 ka mga units sa traditional jeepneys ang ginapaabot nga mag-upod sa amo nga protesta. Sa idalom sang magsaysay flyover magatipo ng mga katapos sang Kinetco Piston, sa Bata flyover naman ang Bacod Manibela, kag sa Dalan Burgos naman ang Undok Piston. Magaugyon man sa ilang protesta ang pila ka mga simbahan sa syudad. Panawagan ni Rudy Catedral, ang presidente sa Bacod Manibela, sa pumuluyo nga insindiho lang anay ang mga driver bangod may kausaman ang mga ini nga ginapakigbato dala sang paday nga pagsaka sang presyo sang gatong. Sunod sa iya, wala pagid sila sang klaro nga pagsulundan kung saan o kag sino nga mga jeepney drivers ang makabenepisyo sa ayuda gikan sa gobyerno nasyonal. Nagapanawagan man siya sa mga buluthuan sa Bacolod nga kung pwede, suspendihon anay ang klase sa Miyerkules agud mag-ugyon para sa ila pagahiwaton nga untat biyahe. Natapos na ang klase sa elementary Tubtub Senior High School apang nagapadayon pa sa gihapon ang klase sa kolehiyo. Subong lang nga hapon sa isa ka press conference ginanunsyo sa presidente nga ginpakakas na ang excise tax sa LPG kag kerosene. 3 pesos and 36 centavos sa kada kilo sa LPG kag 5 pesos and 60 centavos sa kada litro sang kerosene. Updan kung pwede mahimo, maupod. Wala na lang sang klase, kag updan kita sa aton nga mga ginahimo nga rally protesta. Ay mas maayo nga damo kita ang nagademanda sa aton nga mga national agencies nga dulaon ang excise tax, value added tax nga gining train law. Dapat dulaon para nga hindi na matagaan sa kayunan ang mga dagko nga mga kapitalista.
Sa Good Vibes, pinakauna nga temple sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints sa Negros Island region ang ginbuksan sa publiko. Yari ang patilaw sa kung ano ang sarang makita sa templo sa report ni Richard Caballero. Kung nagabiyahe ka sa Bacolod Silay Airport Access Road, agaw atensyon ang ining structure sa higad sang dalan sa Barangay Bata sa Bacolod City. Ini ang pinakauna nga templo sang Church of Jesus Christ of Latter-day Saints sa Negros Island region. Ini ang isa lamang sa 383 ka mga temples worldwide. Ginbase sa Filipino cultural elements ang disenyo sang templo. Ang mga patterns parehos sa makita sa isa ka tradisyonal nga Filipino barong. Antes ka magsulod, makita mo ang ini nga tinaga. Suno sa elders sang simbahan nga si Brett Natres, ini ang magapahanumdum sa tanan nga magasulod sa templo nga ini ang balay sang Dios. Who can enter the temple? And I feel that imperfect people can have perfect moments. And those perfect moments come in and through the Savior Jesus Christ. When we go to the temple, what we learn is about the Savior himself. Antes magsulod, kinahanglan nga magsuksukaanay sang footsacks, agud mapabilin ang katinlo sang sulod sang templo. Suno sa ila pagpati ang pagpreserba sang katinlo sang templo kag ang pagsuksok sang puti nga panapton ang nagasimbolo sang purity. Ginadumilian man nga magkuha sang litrato o kon video sa sulod, bangod ila ini ginakabig nga balaan. Bida sa sulod ang ceiling room, kung sa diin ginahiwat ang pagtambipalad sang magkahagugma. Kag puno na ang schedule sa mga manugpakasal diri para sa bulan sang June. If you were to enter a temple anywhere in the world, you would find and you would see what we just shared with you. There's a baptistry, there's an instruction room, there's a celestial room, there's a sealing room. Those are the key components of every temple. And that's the beauty of it. If I took you across the world and took you to Tonga, I took you to the United States, you would find those same elements. All of those elements we are taught, as we talked about inside the temple, we're taught about the Savior, of his life, his example, and we then strive to live accordingly. Bukas para sa publiko ang ini nga templo humalin sa Abril 16 tubtob Mayo 2. Sa Mayo 31 naman, pagahiwaton ang dedication sang templo kag mangin exclusive na lang ini sa mga miyembro sang simbahan. Sir, your invitation to the public. Come and see. We want to share something with everyone that we love and appreciate so much. And we hope that when you come, that you'll feel a sense of holiness, of goodness as you enter the house of the Lord. Bisan bukas ang templo, tubtob sa Mayo 2, sirado ini kada Domingo. Bangod ini ang ila adlaw sang pagsimba. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Kaya kita naga-shoutout sa ating mga live viewers sa Search Village Community. Hamba niya daw safe travel sa Gimoy Village Ambassador kag sa Search Village News nga maga-travel overseas. Kay Daxel Thorne, hamba niya, we miss you, Madam Barbara. Oy, na-miss niya. Kay Villa Esther, good afternoon to all the staff and management of Digicast Negros. Maayong hapon man sa imo, sir. Jocelyn Loquero, maayong galing mayong hapon ni galing Digicast team galing na Digicast team watching live from Hong Kong. Jessery Garucha Hevero, mayong hapon ka Digicast Ma'am Barbara kay sa tanan nga staff sa Digicast Negros. Happy Monday. Please shout out sa akon grupo nga naga-walking. Salamat gid and God bless sa tanan. Kaya George Pineda Gaspe, maayong hapon Miss Barbara, watching live di sa Barangay Tangub, Subong, while ga-duty Subong sa Tinapay Express Bakery. Kay Sir Romel Mahilom Galio, good PM, Ma'am Barb, watching with hello Larry Diaz. And of course, good afternoon man kay John Randolph Rubin. Susan Sanchez, ang niya, sa maayo lang nga hapon sa tanan. And Gloria Bantigue, good afternoon Digicast NIR kag Ma'am Barbara
Mijares. Hambal man ni Miss Mariela Miniada. Good afternoon, everyone. And kay Miss Hensley Cecil Alguna Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros, NIR, and Miss Barbara. Kagamaya itong top 10 stories of the day. Tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.